May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa ramang kay malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Duha ka mga senador nagpatawag ng Senate inquiry tuhoy sa pag-import sa kalamay sa SRA. Curfew sa Negros Occidental magapabilin anay suno sa gobernador. Tatlo ka mga sospek sa paggapos kag pagsakit sa lola nga nasalaan nga aswang nakilala na. Sa Isabela, mga JO workers nga wala maswelduhan nagrally sa ikaduha nga adlaw. Kag sa Good Vibes, bag nga may unod nga 20,000 pesos nga cash nakitaan sa gwardya kag ginbalik sa ta. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lalaki nga nagpangawat sa convenience store nakuhaan sang patalom kag shabu. Arestado kahapon ang 27 anyos nga si Jimmy Martinez matapos ini madakpan nga nagkawat sang apat ka mga inon sa isa ka convenience store sa Barangay 3 sa Hinigaran. Siya ang ginagaspas ang traffic enforcer nga amo ang nagdala sa iya sa Hinigaran PNP. Magluwa sa mga ginkawat nga mga ilimnon na recover man sa suspect ang isa ka kutsilyo kag tatlo ka sachet sang ginapatihan shabu. Kaso nga theft violations ng Republic Act 9165 kag COMELEC gun ban ang ipasaka batok sa iya. Sa number 9, 7 milyones pesos nga balor sa roofing materials ang i-turnover sa Negros Occidental sa mga apektado sa bagyo nga udet sa Banwasang Candoni. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagpamuro sa pagpanghatag sa bulig sa Banwa, 1,476 ka mga pumuluyo ang nagbaton sa bulig. Nagbaton man ang mga pumuluyo sa iban pagid nga mga relief assistance gikan sa iban pagid nga mga grupo nga naghatag sa bulig. Sunod sa kay Lacson, karon nga naubos na ang pondo sa probinsya nga napain para sa mga apektado sa bagyo nga udet, pagasundan ang pagasuguran ang pag-release naman sa relief assistance gikan sa 90 milyones pesos nga pondo sa National Housing Authority. Dason nga pagadulungan amo ang sudad sang Kabangkalan kag ang mga yara sa 5th District. Sunod sa gobernador, magdepende sa gihapon sila sa listahan nga ihatag sa mga LGU para mapatod kung sino ang dapat nga mahatagan. Sa pagsulundan, makaisa lamang ka bes pwede makabaton ang beneficiary sang financial assistance. Mga 7 million for 1,400 recipients. Yes, these citizens of the Negros fighting COVID, now they added calamity. Mayara mo sila gin-donate, no? I think room for 80 recipients. After this, akan donate yun naman tawag? Kabangkalan, but I think because naubusan naman ta sa budget for roofing materials, we will start distributing the financial assistance. Sa number 8, vaccination seal na natalana nga igahatag sa Bacolod Emergency Operations Center sa mga commercial establishments na fully vaccinated na ang iya sini mga empleyado. May gina-issue na nga safety seal para sa mga commercial establishment ang Department of Interior and Local Government, Department of Trade and Industry, kag Department of Tourism upod sa mga local government unit. Pero magluwas diri plano man karon sa Bacolod Emergency Operations Center upod sa syudad nga hatagan sa vaccination seal ang mga commercial establishment nga fully vaccinated na ang mga empleyado. Suno kay Ang Executive Director ng EOC, hindi man mangin requirement kasubong sang safety seal ang vaccination seal. Pero mangin dugang ini nga bentaha para sa mga negosyo ilabi na kasubong sang mga kalan-an agud man mas maganyat ang ilang mga customer. Sa pagnubos ang alert level sa nga Bacolod, nagapati man si Ang nga importante ini agud nga mas mapabaskog ang vaccination program batok man sa posible pagluntad sang panibag-o nga surge o kon pagsaka sang COVID-19 cases. Kung ang ilang nga employees
waiters, for example, kung restaurant ka, waiters, cooks, and all the personnel are 100% vaccinated. Nagahatag kami sang vaccination seal kay gina-verify na namon based on our database. And that will give more confidence sa mga tao nga magsulod dira sa establishment mo if they know nga ang nagaserbe sa ila are already fully vaccinated. Sa number 7, frustrated murder o kung physical injuries ang pinalamang sa mga kaso nga posible ipasaka batok sa 3 ka mga persona nga natumod na nga amo ang naggapos ka nagsakit sa isa ka lola nga nasalaan nga aswang. Desidido sa karon ang pamilya nga pasakaan sang kaso ang suspetsado sa likod sa pagpanggapos kag pagsakit sa isa ka lola sa barangay Gargato sa Hinigaran bangod lang nga nasalaan siya nga aswang. Sunod sa kay Captain Ryan Villasario, hepe sa Hinigaran PNP, ila natumod ang 3 ka mga sospek nga amo ang naggapos ang nagsakit sa lola sa adtong Pebrero 3 matapos ini masalaan nga aswang kayara ini sa atop. Damlag pa, ginpahayag sang PNP nga mayara sang depression ang lola bangod sang pagkapatay sang iya nga mister. Nag-agom sa mga pilas ang lola bangod sang paggapos sa iya kag ginaligar pagsakit sa iya. Physical injuries o frustrated murder amo ang posible nga mapasaka nga kaso batok sa 3 ka mga sospek sunod sa PNP. Sa number 6, pwede na magbaton sang walk-in sa mga magapabakuna ngayara sa 5 to 11 nga age group. Pero sa gihapon, mangin prioridad sa mga vaccination centers ang mga nakapa-pre-register online. Nangin matawhay ang pagbukas ng duha ka mga dugang nga vaccination sites sa separado nga eskwelahan sa Bacolod nga gintalana para sa 5 to 11-year-old. Gani madamo man sa mga walk-in nga maggagmay nga kabataan ang natigayon nga nabakunahan. Suno kay M. Ang, Executive Director ng EOC, pwede na makabaton sa walk-in ang mga vaccination site para sa pediatric vaccination. Pero mangin prioridad nila sa gihapon ang nakapa-pre-register online. Ang STI West Negros University kay John ang pinalang sa mga gintalana nga area para sa pediatric vaccination. Ini magluwas sa 3 ka mga ospital nga una na nga ginbuksan sa ginsugdan ang pagpangbakuna sa mga magagmay nga kabataan. Kalabanan sa mga nagapabakuna nga kabataan, ang nakabaton man sang libre nga mga hampanganan, ice cream kag cotton candy. Bukas man ang mga pediatric vaccination site para sa mga luyag magpa-booster dose. So, subong ginataga namon priority ang naga-notify kami by text or by call sa mga pre-registered. So, but kung may mga bata sila nga 5 to 11, may ara makita ginahatag allowance for walk-in. So, pwede gyapon ka walk-in ang wala. Kung wala, imagid sila nakapa-register. But priority gihapon ang naka-pre-reg. Yes. Ha. Sa number 5, mga warehouse nga gitalana bilang storage area para sa mga election paraphernalia kag mga equipment ang nakahanda na. Hindi pa mapatod sa pamunuan sa COMELEC Bacolod kung saan mag-aabot ang mga vote counting machines kag iban pa nga mga election-related paraphernalia nga pagagamiton sa May 9 national kag local elections. Pero gipahayag ni Acting COMELEC Bacolod Officer Attorney Revo Sorbito nga nakahanda na ang mga warehouses sa Bacolod nga gintalana nga storage area para sa mga VCM kag iban pa nga mga equipment nga ginsugura na deploy sa COMELEC main office sa Manila. Marason nga i-deploy sa COMELEC ang mga battery para sa VCM kag mga ballot boxes sumugod Marso 31 tubtob Abril 10. Kasunod sini ang mga non-accountable forms kag supplies nga iga-deliver man sa mga provincial kag city treasurer's offices. Ang COMELEC local office ay natalana man nga magasapol upod sa PNP kag AFP para sa seguridad sa mga inabot nga mga equipment kag supplies nga para sa piniliay. Sa number 4, kung tani hindi na paggamito ng mga barangay officials sa pag-monitor sa compliance sa guidelines sa kampanya. Ini ang pagpati ni Bacolod Mayoral Aspirant Albi Benitez, labi na nga sunod sa iya, ang mga punong barangay may mga biases man. Wala labot diri, may katungdanan naman nga daan ang mga barangay officials kag sa among lihok sang COMELEC na dugangan pagid ang ilang nga trabaho.
Gindeputize ang COMELEC ang mga barangay officials sa pag-monitor sa compliance sa campaign guidelines. Sa interview kay Benitez sa Miyerkules, iya ginsiling nga sini nga adlaw siyang iga-brief sa iyang legal team bahin sa bag-o nga mga COMELEC guidelines. Sa Marso 25, magasugod ang local campaign. Base pa lang maglain pa ng ilang mga guidelines. So I have not been really updated sa latest. But to use barangay officials for enforcement ng COMELEC guidelines, I'm not sure. No? Balanta naman mga kapitan, may mga political biases na sila being an elected position. So wala na tada, may ban nga mga sa. So they have to be done. Would you suggest iban to... I think so. Kaya aside from, of course, enforcement ng COMELEC guidelines, may araman sila mga functions sa ilang mga barangay. Sa number 3, ginalantaw nga amat-amat nga magabalik sa normal ang tanan. Pero sa subong, luyag ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga magapabilin anay ang curfew. Sa idalom sa Executive Order 21-50, las 12 sang gabi tubtub las 4 sang kaagahon ng curfew para sa 18 anyos pasaka sa Negros Occidental. Damlag pa, ginsiling ni Provincial Consultant Albi Benitez nga nagakaigo nga kakson ang curfew bilang isa sa mga tikang sa pagbalik na sa normal. Sunod sa kay Lacson, luyag niya nga lantawon anay kung ano ang maging sitwasyon antes pa man kakson ang pagpatuman sa curfew. Nagadubo naman ang kadamuon sa COVID cases subong adlaw, pero ang pagtayo yun nga pagnubo sunod sa gobernador magadepende sa gawi sang pumuluyo. Labi na nga nagasugod na naman ang campaign season kag may tuman nga pagdagsa. Sa piyak kabahin, ginsugdan na ang pagbakuna sa mga LGU sa kabataan nga yara sa 5 to 11 age group. May kaugalingon nga gimmick ang tagsa ka LGU para sa mga kabataan nga yara sa among nga pang-idaron. Sa San Carlos City, buwas pa magasugod ang ilang nga pagbakuna, pero may rehearsal na bangin sa daw carnival nga ginhanda para sa mga kabataan. But in the meantime, I feel that we should still keep this curfew. And let's observe if we can really maintain this alert level or even go down to alert level 1. So I've always sided on caution. So for now, I think we should keep it. But looking forward, that would be a sign of going back to normalcy. Sa number 2, sa ikaduha nga adlaw, nagrally sa gihapon ang mga job order workers sa banwasang Isabela nga wala maswelduhan. Kung kahapon sa administrative building sang banwasang Isabela nagrally ang mga job order workers, kaina sa plaza na sila. Sunod sa isa sa mga job orders sang banwa nga wala lang nagpakilala, ginadumilian sila kuno nga makarally sa munisipyo gani sa plaza na lang sila. Ini ay kaduha na nga adlaw nga rally sa mga job order nga wala pa maswelduhan bangod sa wala maaprubahan ang budget sa sangguniang bayan. Nagsindi sila sang itom nga kandila kag gindala sa kanta ang panawagan sa SP kag sa BC Alcalde. Sunod kay Vice Mayor Renato Malabor Jr., wala pa naaprubahan sa konseho ang budget bangod nga madamo pa sang requirements nga ginapangayo kag wala mahatag sang executive. Isa na diri ang list of contract para sa mga job order. Sunod sa kaya Mayor Irene Montilla, October 15, 2021 nila na-submit ang budget kag kumpleto ang rekisitos kag ini ang na-check man gani sang SP Secretary. Ang ginapangayo sang SP subong ang wala labot sa annual budget. Ang gusto nila matabo suno kay Montilla ang mga may audit nga hindi naman trabaho sang SP. Sa nagligad nga tuig, natabo man ang delay sa sweldo sa mga JO kasunod man sang issue sa budget para diri. May 432 to 440 ang JO workers sang banwa suno kay Montilla. 19 million ang budget para diri sa 2021 budget suno kay Malabor. Si Vice Mayor Malabor kag Mayor Montilla ang magabungguanay sa pagkaalkalde sang banwa sa maabot nga piniliay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Duha ka mga senador na nagaduso sa Senate inquiry angot sa pag-import sa kalamay karon nga milling season.
Wala na gipatuman sang Sugar Regulatory Administration ang Sugar Order No. 3 nga nagatuyo mag-import sang 200,000 metric tons ang kalamay matapos ang in-issue ng temporary restraining order gikan sa duha ka mga separado nga korte sa Negros Occidental. Tuyo sang SRA nga mapahagan-hagan na pagsaka sa presyo sang kalamay tugaman sa pagsaka sa presyo sang farm inputs kasubong sang abono. Pero ginabalabagan ini isang grupo sa mga sugar farmers bangod magluwas nga nagapadayon ang milling season. Madamo man sa mga magagmay nga mga sugar farmers, ilabi na mga agrarian beneficiaries ang labi nga apektado o kung mahalitan sang sugar importation. Katunga sang supply sa ginatuyo ma-import nga kalamay sang SRA ang igatalana sa industrial users kasubong sang bottling company. Ginaduso na ni Senate Majority Floor Leader Senator Miguel Zubiri kag Senator Amy Marcos, chairperson sang Senate Committee on Economic Affairs, ang Senate inquiry angot sa sugar importation sa tunga sang peak sang milling season. Ginpahayag man ni Marcos nga dapat mangin transparent ang SRA sa ginakabig sweetheart deal sa bottling company. Magluwas sa gin-grant nga TRO nga gin-file sa United Sugar Farmers Federation, may hearing man angot sa separado nga TRO nga ginhingyo ang pamuno sa Negros Occidental Federation of Farmers Association sa Regional Trial Court sa Himamaylan City, agud mapunggan ang pag-import sa refined sugar. Sa Good Vibes, gwardya nakapudjot sang bag nga nagaunod sang 20,000 pesos nga cash sa parking area sang isa ka mall. Iya inigin turnover sa iya nga supervisor kag tigayo na nga nabalik sa tag-iya. May report si Romeo Sobaldo. Valentine's Day, masako si Jessel Jolinggo sa parik-parik sa mga bangko kag naggrocery siya. Sa pagsakay niya sa iyang salakyan, wala niya madeparahan nga ang iyang bag na bili niya sa cart sa parking lot sang mall. Mapatugong na siya sang krudo sa nakabaton siya sang tawag gikan sa head sang security sang mall nga ang iya bag ang nakita sang roving guard kag yara sa customer service. Didto na lang nakamarasma si Jezreel nga wala na ang iya nga bag. O dali-dali man ko balik. Why na dayon napatugong ko kay nagitawagan niya ko masuara na ko tani sa gasoline station. Nagbalik ko de. Okay. Dason pagbalik ko, moto nang nang gitsugata, yaman ko to sa customer service, nagpakilala siya. Ang bag ay nagaunod sa mga ID, importante nga mga dokumento kag 20,000 pesos nga cash. Ang kwarta ang pagagamito niya sa pagbayad sa bills kag sa loan niya sa bangko para sa iyang negosyo. May cash pa ko sir mga worth 20k pa kay pangbayad dito bills na. Timing gid nga sining ko kung na ano to, kung nakuha ko sa iban. Imagine ba sa kabugat sa bung 20k. Oh, bugat sa 20k nga pangitaon sir mo. Gani, dako pagpasalamat niya nga nakitaan ang bag. Tigayon niya nga nakilala ang head guard nga si Elsa Zamora kag ang roving guard nga nakapudyot sa bag nga si Alejandro Vivas. Bilang pagpasalamat, ginbakla niya sang pizza ang mga gwardya. Hindi siya makapati kasi sini nga panahon nga kapuraot sa tanan, may mga tampad pa nga tawo nga magauli sang kwarta. Dinabla sir subong like pandemic subong and then makita tabla damo pigado maski kita ka pamigado manggani ga ano man tabla ga tingwa kita sir dason sila nga makita tabla sir nga art ng duma inspire ka bala nga ara gapon ng honesty sang tao bala nga why sila ga patemp. Gin-share ni Jezreel ang iya istorya para ipasidunggan ang mga tampad nga gwardya kag para mangin inspirasyon man sa iban nga sa piyak sang kabudlayan wala nagpadala sa temptasyon. Barbang kwarta, imagine na bala ibayad nila sa loan nila sa bangko kay tungod din negosyo nila ang kwarta. Kung wala kuno makitaan, di siya kabalo kundi siya bayad sa ibayad lang sa bangko. Pero importante may nga nauli sa iya. Kag syempre kita nagasaludo sa mga honest nga mga gwardya o kung biskan pa Sino nga tao? anybody nga honest. Kag para sa iya Barb, di siya kapati nga subong nga may pandemic, may amo pa ning klaseng mga gwardya sa gihapon. Kaga mo yan mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Sobaldo, mayong hapon.